Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Sa programa Iloilo Night Watch, nagapangalagad ng ini nga programa humalin subong oras tubtob las 10 agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag mga reports ang aton nga mga reporters. Agosto 14 2021, Sabado night. Palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag dara man sa Guimaras Newsline, kag palihog subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners sa mga Pinoy nga yara sa abroad, sa mga Ilonggo nga yara dira sa abroad, kumusta na kamo tanan? Kabay pa nga okay lang kamo? Kabay pa nga okay lang ang sitwasyon nyo tanan? Nga wala sang sablag samtang nagatrabaho sa ibang nga lugar. Standby yan ay sa atong mga listeners kag mga viewers. Kaya sa tingwan ta nga ma-check ang pag-asa. Ibalon naton sitwasyon sa nga panahon. Kay kaina sa nga gabaw, grabe ang panag-uob. Grabe ang tupa sang ulan. So subong ay balon tabi basip lang makatsamba kita nga makalusot sa linya sang pag-asa. Testingan ta nga makuha ang sitwasyon sa panahon diri sa Western Visayas. Sa mga listeners naton na dira sa mga taxi drivers, sa mga dipas, mga driver da, mga blue guards nga nagapulaw-pulaw, nagabantay sa mga property. Thank you so much sa pag-monitor. Garing lang ang linya sa pag-asa. Wagit pag-asa? Paglaom na lang. May pag-asa. Si busy lang. No, damo goro nagatawag sila. So standby sa atong mga listeners, 33 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga Guimaras noon, ang aton Guimaras Newsline nakahook up man sa subong nga mga tinion. Kung may mga mensahe kamo, may mga insidente dira sa inyong lugar, palihog lang nga text diri sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung pwede man kamo mag-message Sa Messenger sang Iloilo Newsline, kag kung sa mga Guimaras non, sa Guimaras Newsline. samtang nga ginahulat-hulat nato ng sitwasyon sang panahon ng pag-asa, check nato na ang aton nga mga headline. Dayanggit, standby lang. Kay ara na ang pag-asa, pula na ang suga. Ayara sa aton nga linya si Engineer Michael Aviola sa pag-asa palihog. Standby.
Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Mike Viola, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Si Johnny Diaz, ang imo kaupod kay si Sweet. Yes, magandang gabi din po sa inyo sa lahat ng mga nakikinig at narito ang pinakaling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang probinsya po ng Iloilo at itirang bahagi ng Western Visayas ay generally fair weather po. Aliban lang sa posibilidad ng mga isolated na pagulan, kadala ng mga localized thunderstorms. Ang ihip ng hangin nagiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa silangan hanggang timog silangan at yung ating mga bibayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang yung pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperatura mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Station, Michael Viola, magandang gabi po. Engineer Viola, sir, ang pag-ulan-ulan kaina sa ngaga kag pag panaguob, dala ini sa low pressure? Sa ngayon, wala pong epekto yung LPA na nasa silangan po ng Kabisayaan. Ito po yung mga consider natin is napalasa sa ng kaninang umaga po. Oo. So, why man kita sa may nakita na nga weather disturbance sa sini nga mga inadlaw? Wala na po. Oo. Engineer Viola, sir, thank you so much. Kag mayong gabi. Okay, sir. Welcome po. Iloilo Newsline Weather Update. Aton nga mga headlines, 36 minutos na nakaligad sa alas 8. Mga ginhire sang syudad nga nurses, health aid, kag nursing aid, wala pa sa gihapon maswelduhan. Humalin nga nagsugod sila sang trabaho sang Hunyo 2021. 21 sa 23 ka mga syudad kag munisipalidad sa Ilocos Norte, ginpaidalom ni Governor Matthew Marcos Manutok sa localized ECQ halin Agosto 16 tubtob 31 agod hindi na maglapta ang virus. Sa dugang nga informasyon, COVID-19 infected subong adlaw sa Pilipinas naglabot sa 14,249. Bao nga dako ba? Amo ini ang ikaduha nga pinakataas nga naka-record nga kaso sang April 2. Bao April 2 15,310, 15,310 ka mga na-infect. Oops. Nakaroon ng Pneumonia vaccine ginaduso sa Department of Health nga mabakunahan ang mga kabataan. Agod may proteksyon kung hinali matapikan sang COVID-19. Sa dugang pagid nga informasyon, extension sa voter registration ginahingyo sa mga kabataan kag Senator Risa Hontiveros sa COMELEC. City COMELEC nagapabilin nga serado bisan pa nga MECQ. 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Tugigaraw City, Cagayan, mahimo nga i-extend ang ECQ classification bangod may nagpositibo sa Delta variant. Kag mayara kita nga COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Damo nag-enjoy. Kaya damo ang nakabaton na sang ilang bill nga nagnubo ang ila consumption. Dako nga pagnubo sa ila nga consumption sa ila electric bill. Damo nga nagambal to nga taga probinsya. Dapat madala ang Metro Iloilo, Liganes, Santa Barbara, Pavia, mga munabla, Oton, kay para maka-enjoy man kuno sila sang discount. Yan na dagaling kay Iliko, di ang franchise area sang more, diri lang sa syudad.
Gusto nyo magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Mayong gabi kay Terry Pazro, Jerome Filimon, Joylyn Padernal, kay Antiting, kay Tolando, kay Doc Ronnie Galia, kag kay Linlen. Diraman kay Rexy Altura Trigo from Dagodob, Concordia, Sibunag, Guimaras. Dagubdob. Dagodob. Oo. Kag belated happy birthday sa iya. Kay? Rexy Altura Trigo. Happy birthday sa inyo da. Kay sa iban pa nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Sa mga YouTuber nato na mayong gabi, happy birthday da. Sa mga nagasaulog sa ila kadlawan. Happy birthday to you. Sa mga nagahiwat sa kadlawan, happy birthday. Enjoy lang, enjoy. Happy birthday sa inyong tanan. ...42 minutos na nakaligad sa alas 8. Ipabati naton sa inyo ang reklamo sa isa sa mga ginhire sang syudad nga maga-obra, no? Mabulig sa ospital, sa mga ano sa panawagan vaccination site, no? Damo nagangal sa subong. Iban gani naguluntat na kay uay sila ginswelduhan. Makapila ka bises nga nagbalik-balik sila sa City Hall. Kag maghingyo abi nga swelduhan na. Natapos na nila process ang tanan-tanan nga mga rekisitos. Ligad pa nga mga sinimana. Tiyambal nga hulat-hulaton lang. Kaya ara pa sa accounting, bawduan naksimana sa accounting, way Japon kagwa. Ano way ni sila gakalaon nga? Ti majority gid sa 800 ka mga ginpang-hire sang syudad. Ti sagad ka mo hire nga no, hindi inyo maswelduhan. Way nyo na-process temprano pa, sweldo na mo. Ila na ginpangabudlayan, katapusan, gindelay nyo pa ang paghatag sang sweldo sa mga ginpang-hire ninyo. Sagad ka mo hire, katapusan hindi nyo ma-process insigida ila sweldo. Ano, why na sila gakaon? Why na sila sang pamilya? Why na sila gabakal to nga para kanon nila? Why na sila gaplite? Why ninyo kayara lang kamo da City Hall? Nagapa-aircon kamo. How about ang ginpang-hire nyo? Ginpasalig nyo nga swelduhan nyo 400 a day. Kag kada bulan masweldo kamo tapusan wala. Damo nga mga requirements ginkuha nyo. Astang 0605 nyo nga certificate of registration sa Bureau of Internal Revenue.
nangayo pa kamo, manegosyo kamo? Ang 0605, iya na iya sa mga negosyante, nga patindog sang kiosco, how come nga ginpangayuan nyo na pa sila? Nga ang mga nurses sa mga health aid, mga nursing aid, nga ginpangayuan nyo na para ipanegosyo nyo ang ila certificate, ihatag nyo sa inyo pamilya para magnegosyo, nga ginbayaran nila 500 dito sa BIR. Ikaduha, ngayuan nyo sang certificate of registration sa Comelec. Anong Comelec ka? Sirado, kay isikyo kita. Ginpangayuan nyo pa. Pabalik-balik nyo. Another, in BI. Original pa. Authenticated pang ginapangayo nyo. Do tanan-tanan lang ginpangayo nyo. Ang ulihi, amo ini nga pag-process para sa DBP, sa ATM. Ti ara ATM nyo, way unod. Namiguro kamo da isulod sa ATM. Galingon sang machine. Basi pagwa kwarta. O kung basi pagwa itsura nyo. Ano man kamo man? Way kamo sang balatyagon? Way kamo na konsensya? Gakaon man ni sila? Pandemya pa kita subong. Katapusan, i-delay nyo pa ang ilang nga sweldo. City Health, Dr. Tang, ano man, nakabalo ni si Mayor. Parte ni sa wain maswelduhan ng mga ginpang-hire ninyo. Nga mga 800 bilog, majority sila way sweldo. Nagpahuway-way ng iban, kaya way na nagpliti. Una nga bulan, assign nyo sila sa ospital. Nag-excess man sila sa ila oras. Instead nga 8 hours lang, napangayo nyo, nagahimo sila tag 10 hours, tag 12 hours. May hazard pay ka mo ginatag? Wala. Ginantos nila COVID area para lang nga makabulig sa syudad kag maswelduhan man sila Sunod nga bulan, ginbakit nyo, wala sang mihay man kagmihoy sa hospital. Why sang coordination? Nga mo ni bakiton sila, i-assign sa vaccination sites. Assign nyo sa vaccination sites. Nag-comply man sila. Kaya mo nang hambal sang syudad nga mo ang magasweldo sa ila. Anay kaya assign sa vaccination sites. Why Japon masweldohan? Ano rason nyo kay late ang ilang sa panahon gani? Time card? DTR? Late ang ila processing? Late ang ilang pagpasa sa dokumento? Paano sila makapasa kaya to sila sa vaccination sites? Nagabulig to? Tanik kamuman tanik nga ara dira nagapa-aircon. Tanigin buligan yung process. Amakon mo, dato sila sa vaccination sites, nagaanto sila. Ang ila nga panyaga mo kisa, gadugo-dugo pa to nga mamanok sudan nila. Kung kisa, ang ila sudan to, galutaw sa mantika. Ano nang hustisya da? Sweldo na iya katawo mo? Ila na iya ginpangabudlayan? Ihatag nyo na? Sabagay, nakalabot na ni kay Mr. Jack Conlo. Abay pa sir ma-process ni. Ang spokesperson sang COVID-19 team. Kay ginhire ini sila intended sa COVID. Ginhire sila intended sa COVID. Katapusan pawalaan nyo lang. Pabuyan-buyanan nyo sweldo nila. 2 months na June ninyo ginhire, ginpasulod nyo June. First week sang June. August na kita. Agosto 14 na kita. Waay pa sa gyapon sang sweldo. Kung kamo man na bindi pagswelduhan, nga ara dira nga nagapungko sa inyo opisina nga di aircon,
ano man ang inyo mabatyagan? Daway kamo ya nagapaminsar, no? Daway kamo gaulikid sa kaparihon ninyo. Daway kamo gaulikid sa ginhire ninyo. Nga sagad kamo hire. Anong purpose ni? Yung pangitaan nyo, kumilik voters registration para inisa palabuton ng eleksyon? Amo lang ning purpose ya? Ha? Para makuha nyo kung pilak bilog naman ang makuha ninyo to nga mangin butante? Ang ila sweldo pabayaan nyo? Tinuntong obra nyo. Angay kamo hindi pagswelduhan. No? Nga ara dira sa City Hall. Why nyo paging process? Luoy man kamo. Pandemya pa. Nag-aalburuto na ang mga ginpang-hire ninyo. Pero kamuya, nagapawala lang. Kadtuan kamuda sang ginpang-hire ninyo, pasalig-saligon nyo lang. Hulat-hulaton lang. Hasta san o sila mahulat? Ganganganaw ang baba sang ila nga mga himata ginagutom. Alang-alang man ni nga hapa-hapa lang sila, hindi sila magkaon. Talupangdan yun swelduhin nyo. Kay inagin pangabudlayan sang mga tao. Yari si alias Jory. Ginmafold ta ang iya nga tingog. Para nga hindi siya pagdumtan. Kay taga City Hall na iban, madumot ni. Ari si alias Jory. Punta si alias Jory. Diyan pa, why gid man ka mo maskuduhan? Why, sir? Mga pila na kabulan, why mo maskuduhan? Maduwa na kabulan sa 16. San o ka mo ginhire? Sang syudad? June. June ano? Bali first week kami sa June nag-apply. Tagaan kami din assignment. June 16. Sugod na kami ubra. So, until now, why pa sildo? Why did? Mga pila ka mo kabilog ang ginpang-hire. Kadamo kami, sir, do mga almost 800. Kay depende man sa batch mo. About 800 ang ginpangita sa nga syudad. So, ano ni isang composition? Nurses? Caregiver, nurse, maski under board ka pa or board pa, sir. Okay, good. Caregiver, nursing aid, Health aid? health aid, nurse. So, pag nag-apply ka mo, ano to nung hambal nila? Nga munain nga ang iba nyo nga kulang to follow lang. Tapos muna ginagaan kami assignment. Ti iban kunula kami duty kay ang una namon nga assignment is almost 1 month sa hospital. Ti ko mag-off kami sa hospital. Amo na gina-process namon ang amon kulang. Ti ang iban niya kay ti pag-apply kumpleto na. Ti ang iban nga wala ang hambal nila to the follow lang. Ti ginapa matamat na sa mga upod namon. Process, ti kay karon, kuha na kami sa hospital, then transfer naman kami sa vaccination. Ti wala na kami time kay Monday to Friday is sa vaccination site. Saturday, Sunday, sirado man ang government. Mga 800 lain-lain ining areas. Lain-lain. Side ka mo. Oo, lain-lain nga hospital ang una-una nga bulan, tapos ini lain-lain nga vaccination site. Ano ginpasalig nila sa inyo? Saan ginhire ka mo? Amo na ining, ang una-una 400 ang inyong sweldo. Tapos A day? a day. Tap 8 hours. Tapos sa COVID area. So, pagtapos sa COVID area, 1 month, sobra, kinipiknit naman kami. Way kami kabalo nga vaccination site naman kami. So, ang amon nga mga head sa hospital, naglalain sa amon. Kaya nga, wala kuno, wala, minsan halin sa City Hall. Coordination. Oo, nga, pag wala sila na coordinate sa hospital, may transfer naman kami sa vaccination site. So kami ang nag-ayo sa mga hospital, nga ginutihan namon. Kapag kitlooy, nga amon na, asta na lang kami, di kaya ginapatawag kami. So ginahulat ng sa hospital, ang nila tawag, wala.
una nga bulan, tanan ka mo nga mga 800 sa hospital tanan gin-deploy Oo. sa COVID areas. Oo. Sunod, gin-back-it naman ka mo, aside naman sa Vaccination. Kay kuno sir, ning kinanglan di ko tao sa vaccination kay tita mo ang kapabaksin subong ko yun no ya ang COVID gamay na lang. Oo. So tinamang ko kami sila nga ti wala man kamo nagpabalo sa ospital nga rin kuauno na kami gali ti sabat na niya ti sino inyo patihon kay gobyerno man ga sweldo sa inyo, city hall man ga sweldo sa inyo. O ti amon tani iya ning hospital lang kay kami ya nagaulikid ti ang hospital sa mo kag attender gid kami pagkauna mo tanan. So sa diri na kami sa vaccination site, naglala pagid. Oh, I see. Kay pati ang among pagkaon, hindi man nami ang pagpangluto, sobra pa sa sakada. So, sa hospital ka mo, siling nila 8 hours lang, Oo. pero nag-exceed ka mo. Nag-exist kami 4 hours pro, nagsiling sila nga okayhan na lang na nila. Tapos ang among ginapamangkot po may hazard pay, kuno tanawon lang. Ang sabat naman sa isa, wala kuno hazard pay. Oh. Ang 8 hours lang nga duty. Sang nagsulod ka mo, sino ang nagpasalig sa inyo nga swelduhan ka mo 400 a day, kag every month swelduhan ka mo sino? Ang trainings, ang pag-meeting sa amo na iya nga i-distribute na kami sa kada hospital, amo na iya si Doc Tang ang namuno sa amo. Doktor Tang. Oo, nga 400 ang inyong sweldo, 8 hours sa COVID area din ka mo. Si Dr. Tang assign sa sa City Health. City Health, Ano na da sa man? buto head na sa sir. Siyang head so So siya man naghambal nga masulduhan ka mo sa muna kada bulan, katapusan 2 months na way pa ka mo suldo. Wala sweldo. Ano pang ginapangayo nila nga way pa ka mo Japon masulduhan? Ang kung katuon to namon, kada may time kami, binaprocess pa lang kung sa accounting damo, tapos iban hindi pa kompleto ang requirements. So, ito kalaway lang kay kami advantage. So, may katama, pag-apply namon, gamay na lang kulang, isa na lang. Amo na lang nadugayan kami sa BIR, kay ti may notaryo pa. Oo. Anong ilang ginapangayo pa? Nga kinanglan nga i-comply nyo antes ka mo sulduhan, ano pa po no? Mga NBI, Ano pa? Comelec nga with ning certified true copy. Paano kay ECQ? Kaya muna kay Nakakuha ka mo? kay ako ya kay nakakuha ko ya kay temprano pa kuya mo. Oo. Tiyo, ECQ, ECQ, sirado sila. Oo. Di paano na makakuha ang iba na bi? Dapat kuha ka sa original certification nga registered voter ka Oo. na bi. Dason ano pa? Tapos amo lang 0605 nga sa BIR nga tag 500 ang bayad namon. Ang certification na sa BIR na yan, 0605, yaman na yan sa negosyante ginakuha. How come nga kamuya nga Amo na na makuha man na? Ano man gusto ka mo? May kiosk ka mo? Amo na gani sir kay kabudlay mapano tayo kapati kung nagdiretso lang kami to sa BIR wala gid kami nakalibutan kay wala kami gina step by step. Oo. So gasto na piti, gastuhan ka pa sa mga requirements na nga bayad gid dayon notaryo mo. Pa Xerox mo pa, mga Oo, picture pa, dako-dako, dire. doc stamp pa. Oo. So mo na ginapangayo sa syudad? Oo. Para ano kuno? Kaya muna ako nung kumbaga may ano kami may tax kami nga ginabayaran kay ang sa pagkuha ko sa BIR 8% lang kuno yang i-deduct sa akon bali according na sa summary sang akong nga salary. Ang 0605 dapat every year na mo i-ikwa na ninyo, i-renew. So kung may na ka mo, ipa-close nyo na. Ay delikado na sa pilakadlabas, sigla magdako ang inyong blightan sa tax. Kaya tiyan ay kanegosyante mo. So mo na ginapa-comply sa inyo. Oo. Di karon kayo na-comply nyo na. Ano naman kuno? Ning kuno gina-process na kuno dapat kumpleto gid ang tanang pag among ihatag sweldo pagbalik mo Oo. naman siling niya ang una lang among nahon ti hasta subong nakuha na namon ang among ATM almost 3 weeks man i-process ara ng ATM wala man Japon unod Ang ATM nyo, iya ka. DBP. Hasta subong way unod. Oo. Pero nakuha nyo na, nagligad pa. Oo. Ano kunong rason nga way Japon? Si kay gina-process ko nung sa accounting per month pa sa mga doktor mga mun abala. 2 months na. Oo. Kaya nung way ka mo gakaon nga. Amo na ganing problema namon sir kay isang ara na kani sa gobyerno ay nagpalangutang kami amo niya. So tanan-tanan gini, ang 800 ka mga gin-recruit sa syudad. Ang iba niya nakauna sa amon ara na pro kami wala kaya More or less mga pila ang way pa ka sweldo.
Duhalos, siguro, Sa sa amon, 800 abi mga pilang kung way. sa amon ng batch, sir, duhalos, gid mga tunga, siguro. Wow. Kahit may nakauna pa ya sa amon, kami, dupila na ya kabatch siya, pagsulod namon. Oo. So, kumplito na tanan, pero why dapat? Why siya po, nag-abot na gani, sir, ang DBP nga mail sa akon eh. Oo. Nauna pang DBP nga mail sa ITM ko sa DBP. Ba? Mm, Araw-araw na sa subong way sweldo dapat. Wala, sir, wala pa una na nga mong ATM. Oh, pinangutang na kamo ni gali. Oo, sir, ikaw lamanay na kami sa mga upod namon, ting, di ba nagareklamo na, hindi wala, nagaliban na duty, kay ti, nag-board Vice and pa. allowance. Oo, nag-board pa, kay ti, ibang taga-umapa. Oh, mapon mo na. Ang iban to way naguro inog pamilya dito. Wala Oo, ko lamanay, sir, sa upod namon, ting, wala sa kabalo ang ginapahulam, ginulam, ang gali sa labor. Di sa vaccination site na inano ko mo da. Ay ti, kunas tama, tapos amo man na ning, ang pagkaunda namon tubig lang gid be, libre isa ka, ano na, 500 ml kag panyaga. Daw sa ano nga inyo panyaga daw hindi man puslan. Hindi man da iban ga allergy, iban hindi Wow. ka namin ang pagluto kay dugin lapuan nga dugo-dugo. Nga. Manok, O nakalabot na sa nagaluto. ang but lang sir akay kami kag mga upod namon nga mga BHW ka reklamo nga iban gani gap ano na lang nagabalo na lang mga uga kag takway gina-share lang sa amon eh. So, as tanggaling pagkaon, pigado. Hindi namin oo. As hindi lang sweldo, basta pa pagkaon. May ala nga galatab sa mantika ang sa pagkalaw-ilaw ay pag saksak mo nakalabali pa ang kutsara kag tinidor kay ti plastic ang sulod gali ka dugo-dugo ti na wala kami eh ang kainit namon ginakadlaw na lang eh. Oo. So, kung nagapamati man, si Mayor Triñas o kung ang in charge ni sa City Health, anong ipalapot ninyo? Ang tani mayor kag ang sa naka-in charge man da hindi nyo man kami pagpabudlayan tanaw ano nyo man tani patsagon nyo man ang amon sitwasyon kay ang iban ka pa baksin kita man nila kung gaano kami katululo ang amon balas haluson kami katimo maski dulsi namon kag inom tubig ka panago ka kami kagatalikod pati pagpangihi namon tapos may mga pamilya man kami. Oo. Tapusan, way pasweldo? Oo. Sige. Amo tong sentimento sang isa sa mga ginhire sang syudad nga wala maswelduhan. Daw sa ano kapait no? Daw sa ano kapait batyagon. Nga waay maswelduhan for 2 months. Ang ining nga ginpang-hire sang syudad, anong purpose siya? For butante na lang? Ano, pantuson nyo sila anay? Pakumitiro nyo? Antiswelduhan? Nagligad pa itiim nila, oh. Ang itiim card nila, ligad pa. Tapos, mga 2 weeks na iba naman, 3 weeks na gani. Why pa Japon sweldo? Why pa unod ang ilang nga itiim? Why pa mo butangan to unod? Kaya nga, ara pa lang kuno sa accounting, why pa kun mapirmahan, sa mga doctors to, halin sa City Health, ay nagainano ka mo da? Wain nyo yan, lagko sweldo nyo. Lagko yang ginaganar ninyo. Ila pilang nahut lang ni katapusan, hindi nyo pa maprocess, masweldohan ni sila. Mayo lang madili ang iban nga mga kinanglanon dira sa syudad, hindi lang ang sweldo sang tao. Kaya ang sweldo sang tao dira nakasalalay ang baba sang inyo nga empleyado sang iya pamilya, banaya, asawa ya, kabataan niya o kon astang ila nga mga katigulangan. Hindi nyo pag-idilig. Swelduhin nyo na. Maluoy man kamo? Ano? Why kamo konsensya? Why kamo gabatyag? Why kamo sang pamilya nga kon hindi kamo makasweldo, magutman kamo?
Mas maayo pa nga kung may gira, mapanaguan mo pa ng bala mo. Pero kung gutom ikaw, bisan diin ka manago nga buho, igo kagidyapon sang kagutom. Buot hambalon, hapyot tiyan mo. Ha? Kung waay ka sang binugbakal sang imo nga kalanon. Mano tani, matinulukay lang kita dira City Health. Anong ginabisi-bisihan nyo daman? Kamo dira sa accounting, ano ginabisi-bisihan man ninyo? Ang mga doktor naton in charge dira, ano nabisi-bisihan nyo? Sako ged? Ha? Ano nasakuan nyo daman? Abitalo pang danyo. Kung magkadto da iba ninyo nga mga ginpang-hire, daw si sin o pa kamo. Why kamo kabalo? Nga mo ini sila nagabulig sa syudad para mahagan-hagan ang COVID. Nabuligan nilang administration ni Mayor Jerry Triñas. Kamuya, kamo ang nagaguba sa administrasyon ni Mayor? Ha? Mayor, ano ini? Why ni kalabot sa imo, Mayor? Ang ini nga problema sang mga ginpang-hire ninyo nga mga nurses, ni? Mga nursing aid, mga health aid, ano pa to? Nga iban? Why ni kalabot sa imo, Mayor? Why sila sulto? Since June up to now, August 14, why pa sila sweldo, Mayor Jerry Triñas? 6 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ngay sinyo pang kuryentihon, pang lagtangon la. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan Nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Graphics, Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Mayong gabi kay Rona Amaba, Cirilo Tupas, Nejma Tupas, kay Bernard Ignacio, Josie Lagman, Digol Panes, Julian Bautista de Celos, Angel Mine Alave, Hazel Calataro, Joanna May Gumbok, kay Romel Santa Ana and Nida Horca Cabison. Mayong gabi. Kay Police Captain Dadji Dilima. Kay Napolcom Director Attorney Joseph Jong Silis. Mayong gabi, sir. Kag sa mga pulis naton sa Police Regional Office number 6, mayong gabi dira man sa IPPO. Kay Colonel Gilbert Guerrero kag sa iya mga tinabo, mayong gabi. Senior Master Sergeant Lindero, sir, musta na? I-check naton atong koneksyon live and direct sa Cagayan Valley Region. Kay dito sa Tugigaraw, ginpabutyag sang mayor nga may Delta variant na to. Mayara na ko ng Delta variant. Diba may extend tong ilang quarantine classification nga enhanced community quarantine. Kag may mga pagpanghugot na to pagid sa iban nga mga probinsyana. I-check ta
aton koneksyon upod kay Newsline Alex sa Saspa. Paliog standby. Newsline Alex, go ahead. Hello? Newsline Alex? Hindi? Otod? Sige, redial be. Basi lain to, chimpo sila to. Redial lang. Check na to ni. Kay Newsline Alex kung anong sitwasyon nila to sa Cagayan Valley. Newsline Alex, pasensya na Otod. Okay, Newsline Johnny, May gabi. sa update mayong gabi, kung sa update dere sa Cagayan Valley, mas stricto subong ang Cagayan Province. Bangod may Delta variant na. Ani bangod may tag-isa ka kaso sa Banwasang Ballesteros kag sa Tugig Araw City. Kag ang pinakaulihi ang Banwasang Bayumbong, Nueva Vizcaya. So amo ning na-record sang Delta variant Oh. sa province ng Cagayan, Newsline Johnny. Oh. So namatamat galing gadamong da. Roger, so amo nang mas stricto pagid ang mga pulis sa pagbantay sa mga nagaguluha agud nga agto sa palangabuhian na Newsline Johnny. So dere bangod sa sang numero ng aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Tugig Araw, ini matapos nakalista sang 773 ka aktibo nga kaso kahapon nga adlaw. Sa COVID. Nakalista sang Roger. Tapos nakalista sang 65 ka bag-o nga kaso. Ang apat re-exposure. 52 man ang naka-recover, kag apat ang napatay. Ginapahanumdum diri ang mga pumuluyo nga magsunod sa minimum health standards para makabulig sa paglikaw sa local transmission sa COVID-19. Ganyan stricto man ang paghalong, labi na kay ang Region 2 may Delta variant na. Bangod ini ang mas madali maglapta kag makamamatay suno sa mga eksperto Newsline Johnny. So kaangot sini ang Cagayan Valley Regional IETF nagpasa sang resolution number 316 series of 2021 sa ila meeting sang August 10, 2021 kagin endorse ni Cagayan Governor Manuel Mamba sa request ni Mayor Jefferson Soriano nga ipaidalom ang Tugig Araw City sa ECQ alin sa tong August 12 hasta 21. Bangon sini ang regional IETF nagdesisyon nga kung ang sitwasyon hindi mag-improve sa pag-implement sang ECQ, posible nga iga-extend sang 7 pagid ka adlaw kini sa provision sang National Task Force Memorandum Circular number 2 series of 2020. Amo ning update sa Tugig Araw City subong nga adlaw Newsline Johnny. Okay. So, Samtang- hugot-hugot subong. Ang ginabantayan nila sa Mayo kag pandaman ang mga tawo nga hindi maglagaw. Roger, tungkol kay mas ginaasundan sang contact tracing subong ang ginhalinan sang Delta variant agud nga maunahan kag mapunggan na ang paglapta sang Delta variant sa Tugig Araw City, Newsline Johnny. So ang Kawayan City naman ginpaidalom sa GCQ o kung GCQ bubble alas 12 impunto kaina sang tungang gabi
August 14, 2021 hasta August 31, 2021. Inibangod sang pagtaas ang numero sang COVID-19 cases, gani ginpaidalam sa heightened restrictions ang ginapatuman sa syudad kanyos Lanjani. So amo ining date diri sa Cagayan ano Valley. nabot ang balon sang GCQ bubble man? Ang GCQ bubble, GCQ siya pero may ara nga parte nga mas stricto. Oh. Buot ang balon, may stricto Japon nga pagpatuman sa mga border control. Amo na sa kanyos line, Alex. Nautod ang aton nga linya kay Kanyus Line, Alex Saspa. Ulaton ta lang sa makadali. Mayong gabi kay Marcy Verano Saspa, Olivia Saspa Marcelino, Emily Tobiera Diagio, kay Joy Pamusino Pio Quinto. Balikan ta si kanyos line na Alex Saspa. Nautod ang linya kanyos line, Alex. Yes, kanyos lang dyan bagon kay mabulabas ko diri ang ulan. Medyo may problema sa wifi connection natin diri sa Quirino Province. Oo. So butang balon nga sige-sige sa gihapon ang inyong quarantine control points, ang pag-checkpoint. Roger, sa mga borderline, amin ni ang ginahimo sa mga medyo maluwag pa ng mga probinsya, pero dito iya sa syudad kag mga banwa nga mga madamo sang COVID-19 infected kag subong man sa may Delta variant sa ginasunod nga contact tracing, mas madamo pagid ang mga checkpoint nga ginabutang kanyos lang dyan Oh. So halong-halong gid. Hindi gid kamot sa agad pakadto pare kay budlay na mamako mo sa Philippine National Police may natapikan na to sang Delta variant. Mga duha na tok bilog Newsline, Alex. So halong nga mo da kung kamo mga force multipliers nga nagaupod sa pulis halong-halong gid. Roger, amo na gani kanyos lang dyan nga gina-schedule ang naga-duty sa amon sa mga checkpoint. Bangod kung mas madamo ang naga-duty, mas dako man ang posibilidad nga may ma-infect o kung malatnan sa COVID-19 kanyos lang dyan Oo. So halong no to hindi sila ka-intindi sang iligay noon. Iti sa mga nakikinig sa atin diyan sa mga Cagayan Valley region. Kumusta na kayo diyan? Da okay man? Magani kanyos lang dyan gusto nila nga mag-ano mag-Tagalog kuno kita para nga maintindihan nila ang report diri sa agad update. Pero sa region 2, bangod kayo madamon ang nagapamati kag lantaw sa aton nga programa kanyos lang dyan Tagalog man nato na ikaw sige be. Ang kaya naman kanyos lang dyan mag-Tagalog. Kung amo na ang ilang gina-request. Kayang-kaya natin hindi ba? So, mahirap no, na maglalabas sila sa ilang mga bahay kasi tumataas ang bilang sa ngayon ng mga na-infect sa Delta variant. So, Roger, ang mahalaga dito, kailangan magsunod sa protocol. Sundin natin ang protocol. Wag nang lumabas kung hindi kinakailangan. Kanyos lang dyan yun talaga ang dapat sundin natin ang payo ng Department of Health. Sundin ang lahat na nakasaad dyan sa protocol. So daw okay man kita magtagalog no? Roger. Pwede na kanyos lang dyan dason ika nila i-visit nila ang
awit ni Kim na bawal lumabas. Roger. Yun talaga. Sige. Mag-practice tayo. On the spot. Sige, kanyos lang dyan eh. Sige, tamyawada sila. Valendaris, Why ka Okay. talang ang mga kamag-anak o kung mga paryente natin diri sa Quirino, pag sa bugos sa Pilipinas, kay lapta-laptaman ang mga kaparentihan nga naga-monitor, nakakita, naga-subscribe, naga-like, naga-share sa aton programa sa Facebook ag YouTube. YouTube dan to, damo to. Naton subscribe gid sila, subscribe. Nagadamo. Naton subscribe gid sila Newsline Alex kay para mahapos nga ma-notify sila insigida. Roger, kanyos line na Johnny. Halin diri sa Region 2, Cagayan Valley. Kanya Newsline Alex dali nang gid ni si Marcy Saspa. Kanyos line Johnny, tamagan. Si Marcy Saspa, salamat gid gata text ginadi sa kami. Sa Metro Manila, kanyos line Johnny. Regards lang ko lang si Second cousin sang lolo ko. Regards man ko na sila ni Chiproli. Regards man kay Chef Ruli, kag sa mga kapda natin dara sa Iloilo nga naga-monitor. Kumusta lang sa inyo da? Mayong gabi sa inyo tanan. Kita na nila ba mo tanaw sila mga katapos sa media diri sa ato no. Malayo yan inapukan ko eh. Sige lang. At least tanaw sila. Lipay man sila nga ara kada kuno. Mas mayo agad mabatihan naman nila. Liwat na pantingog. Batiangan nila. Tanaw gani sila. Sige. Thank you so much. Mayo na para damo atong listener. Halin diri sa Region 2, Cagayan Valley. Ako ang inyo kanyosline, Alex Saspa. Para sa Iloilo Newsline. Napakinggan natin ang ating koneksyon live and direct sa Cagayan Valley Region, Alex Saspa. Nagtagalog pa po. Thank you so much sa atong koneksyon. 22 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sa rehistrado nga veterinarian agud mapacheck-upan sang inyo mga kasapatan, mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido, kag iban pa nga mga kasapatan. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. Dali na lang. Dali na matapos ang iyang requirements. Kag madali na lang matapos ang klinika. Bantayin nyo na. Kay para man mabalaan nyo, kag makakadto mo da, may promo siya? Opening? May promo? Wala pa. Dapat may hara. No? Doc Ron, dapat may hara ka promo na. Hindi kung may promo para man sa kasapatan, hindi man sa tao, treats man. Hindi sa mag-promo, kita ma-promo. Una nga makakadto da son, libre, isa ka large. Nga buko shake, galing kadto sa syudad. Okay man ha. Dire galing kwaon sa syudad Hindi ba? Congratulate kay ng tata. Yun it's the boy. Ayos Daog na ka to. Daog sa paktanay. Si Linlin gito mo. Linlin gito mapapizza. Si kapeda mo perde. Hindi lang niya peda. Kanto ka di peda. Kulang matret sa imo niya sa buko shake. Mayong gabi sa Ganancial, Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda,
Sales, Beniga, Galas, Lisaw, Kalamba, Diaz, Yanson, Gumbok kag Plaga family. Palihog man like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Okay. Kay kwanda siya basi maka chat karon si Sweet na. May kinanglan sa imo. Okay? Ang Pediatrician Society nagapanawagan sa mga ginikanan nga kung mahimo pabakunahan sa nga pneumonia vaccine ang mga bata. Amo ini ang ginaduso subong sang Department of Health. Nga bilang proteksyon sa mga bata. Kay kung hinali nga matapikan sila sa COVID-19, at least maindi sila mataman. Ipila ka mga bata diri sa Pilipinas nga may pneumonia vaccine. Ha? May lang iban may kasarang na. Di iban nga wala sang kwarta, wala sang kasarang. Ano? May libre nga bakuna sa pneumonia. Yari si Dr. Fatima Jimenez, Philippine Pediatric Society, panawagan sa mga pumuluyo kay ti kalabanan subong nga nakita nila nga naigo sang infection sa COVID, amo ni kuno ang mga pamatanon. So kung mahimo pa lang, mga bata, bakunahan na sang pneumonia para nga hindi mag-severe, hindi mabutang sa alang-alang ang ilang kabuhi. Yari si Dr. Fatima Jimenez. The kids do not get as severely ill as the adults, no? But those children with comorbidities are the ones who, are at risk because when they get hospitalized with the virus, it takes longer for them to recover, right? This is because they have comorbids, no? But in general, the children are less severely affected. Having those, kasi talaga naman kahit walang pandemya, kailangan yan. Very vulnerable ang mga batang 5 years and below sa mga respiratory tract diseases, and ang isang bacteria na very, prevalent sa age group na yan ay ang pneumococcal disease. So yes, okay, it's very important. If we can be able to vaccinate most of our adult population, we also give them indirectly protection, yung mga bata. Kasi yung mga bata naman, they are surrounded by adults in their household. So kung mababakunahan lahat ng nasa household, we have that cocoon effect kung saan napoprotektahan na rin po ang ating mga kabataan. Si Dr. Jimenez kag si Yosek Maria Rosario Vergere sang DOH, spokesperson sang DOH. So mo tong ilang nga panawagan. Ni kabay pa nga nagapamati da mga ginikanan nga pabakunahin nyo na ang inyo mga kabataan. Pneumonia vaccine. Amo ni ang ginapanawagan sang DOH. 28 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa pihak nga bahin, ang grupo sang mga pamatanon nagapanawagan hasta si Senator Risa Ontiveros ngun mahimo i-extend niyang voter registration. Kalabanan nga lugar apektado sa quarantine classification nga ECQ. Once nga ECQ, hindi ka maka-open to sa imo opisina. Hasta im ECQ gani. No? So GCQ pwede sila ka-open. Late na subong
sa pagparehistro ang iban. Mayara pa nga deactivated. Nga ginabulubanta mga 6.3 million. Mayara pa nga mga wala pa makaparehistro. Daw mga 13 million ini sila ka mga pamatan. Kaya ano matabo ini sila? Kung sige lang isikyo, im-isikyo, ano matabo? Hindi makaparehistro. Tiambal ni Commissioner Guanzon, until September 30 na lang, ang pagparehistro sa Commission on Election. Nga mangin qualify ikaw, nga mangin isa ka legitimo nga butante sa palabuton nga eleksyon. Yan ang panawagan ni Senator Risa Hontiveros. Nais ko ring muling manawagan sa COMELEC na i-extend ang voters registration kahit man lang sa mga lugar na under ECQ. Lahat ng Pilipinong nasa hustong gulang ay dapat mabigyan ng pagkakataong makibahagi sa proseso ng ating eleksyon. Ang amotong panawagan ni Senator Risa Hontiveros. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sampertahan sa balay, haba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kung 0939-529-9320. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo! Sweetie Buko Shake. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sang mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi kay Rene Cabalonga, Precious Cabalonga kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga kay Kagawad Amin, kay Maymay Rapita, Sally Masaira, Rochelle Presno Togonon, Hernani de la Cruz Galvez, kag Rovan Alave Adjo. Yara sa atong nga linya, si Assistant City Comelec Officer, Mr. Jonathan Nasay. No? Sir, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Si Johnny Diaz kag si Sweet Don, upod nimo. Mayong gabi, Johnny Diaz, kag mayong gabi man sa tanan nga nag-view sa imo kag nagapamati sa imo programa. Oo. Sir, open ka mo sa palaboto ni nga gusto 16 nga ang syudad ipaydalom naman sa Modified Enhanced Community Quarantine? Johnny, ang aton nga opisina, no? Nagapabilin nga sirado, bangod nga ang COMELEC may standing policy na kung ang isa ka syudad o isa ka probinsya na nagapabilin nga ang quarantine status na sa idalom sang ECQ,
or MECQ, ang aton office work suspended. At the same time, ang pagpatigayon sa voters registration, nagapabilin man nga suspended. Oo. So, butang balon nga hindi lang voter registration ang suspended hasta ini ang mga issuances sa mga certification nga kunali nga may magkuha dira sa inyo nga nagapamatuod nga ina siya butante sang syudad. Yes, ang aton suspension sa office work na nadalain na ang mga pag-issue wala sa voters registration Oo. o sa suspension sa voters registration. So, tibot silingon, hindi pa sila makatransaksyon sa ating opisina. Bakit sa narasyon nga naambag na under pa kita sa MECQ. So, officially, ang aton mga transaction sa opisina, magabukat ina once nga maklasify na ang isa ka syudad o ng syudad sa Iloilo, o man ang probinsya sa Iloilo, nga ara kita sa idalong sang DCQ, no? General quarantine, ng community quarantine, no? So, hulat ko naton, may ara na kita siguro sila balita by until mag-abot ang September 1, basi kung kaluyan, makabalik na kita sa atong normal nga transaksyon dira sa opisina sa Comelec. Oo. Ang deadline sa voter registration until September 30, so no ini kay Commissioner Guanzon. Kuninali nga mag-open kamo, kuninali nga ang classification sa ang quarantine classification sang syudad kag probinsya sang Iloilo under na sa GCQ, ginabulubanta mga pila ang mga parehistro nga mga butante sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang sa syudad na determina to, no, kaya hindi kita ang parte sa probinsya. Okay. No, kaya ara kita dira sa syudad, nag-target pa kita more or less mga 12,000 ka mga butante nga mag-file sang ilang application for registration. No? Ang atong nga target 500 per day kanina pa tayo yun ang atong registration kay ang nagapabudlay sa aton ang ining restriction bala sang pandemic na dapat mag-observe kita sa socialized distancing. Social distancing, no? So ang problema pag natin sa opisina kay ang atong office space na limitado sa diin nga dira kita nagakandak sa atong voters registration. So limitado lang ang atong mapasulod, no? Kag isang ginapaminsan naton nga mangita kita sa isa ka lugar nga maka-accommodate sang mga butante, no? Nga malapit sa 500 ka mga application sa kada adlaw nag-i-file. Okay. So kung wala sa nga dako nga space, may posibilidad nga hindi ninyo ini sila ma-accommodate tanan once nga mag-open na ang inyo nga opisina. Amo na ang aton gid nga problema, ang aton nga lugar, no? Pero bisan dira kita sa opisina sang wala pa ang pandemic, no? Nagakatabo dira nga naka-accommodate kita asa 500. So ang problema kadtuya, ang problema subong niya kay naga-observe kita sa social distancing so tagaan tagi nga space. So more or less basin makakuha kita 300 lang, no? Sa amat-amat nga pasulod kag ang atong nga voters registration machine mapaandar natin mga 5 kabilog, no? Nga at one time 5 kabutante ang ma-cater naton sa sina nga kada machine. Tiiniya sa voter registration mga magparehistro pa lang siya, mga priska. How about siya nga mga na-deactivate ato? Ginabulubanta nyo mga pila? Ang sa City of Iloilo, more or less kinalandaw natin mga 3,000 pa. Ba, dako more or less mga 3,000 kami ang mga na-deactivate nga butante nga dapat mag-tag sila nga reactivation. Oo. Kung hindi ini ma-extend ang voter registration, mag-stick kita sa September 30, hindi ini malabutan tanan.
may posibilidad, no? May posibilidad, no, nga kung hasta lang sa makaya nato, no? So wala kita sang mahimo, wala kita sang choice nga kung hindi ma-extend ina, ang masalangan na lang naton, no, nga ma-accommodate sa adlaw-adlaw nga hasta nga mag-deadline. Oo, mo gani. Kay bisan diri sa amon sa Iloilo Newsline, madamo naga-inquire nga kung saan o kuno pwede sila makarehistro at least nagwa na sa imo ba nga alang-alang pasubong kay bangod ECQ kita sa Lunes ECQ kita, so sirado sa gyapon, hulat lang sila kung saan o madeklarar ang syudad under sa GCQ, Mr. Saino, sir. Yes, amo na ang ato nga ginahulat, no? Nga tani makaluyan na ini nga maka-resume na kita sang voter registration kaysa nabala naton kung magsugod sa September 1 hasta lang kita September 30 na, no? Kapag next na October 1 to 8 filing naman sa COC, so nakaprogram na ang aton nga trabaho para sa dason nga tuig nga national and local election. Oh, madamo ang nagaduso o kung naga-move nga kung mahimo i-extend for 1 month. Hindi manginsubol sa COMELEC kung i-extend pa 1 month from hindi deadline naton voter registration September 30, kung i-extend pa 1 month, hindi manginsubol sa inyo sa pagpreparar? Ang ako nakita, no, manginsubol gid no, kay ang ini mo na gani nga nag-set ang deadline ang COMELEC nga September 30 as last day para nga ma-determine man sang COMELEC kung pila na ang number of registered voters nga nakarehistro, no, kay para ma-determine na kay ina ang balasihan nga mag-imprinta sa balota. So kung may extension let's say may extension 1 month agad. So ang imprinta sa balota ma-delay na ini, no, daw makulang-kulang na kita sa sentro pro. Depende ina sa inbank kung itanugutan nila nga may extension pa. For now, makambal kita at lang kita sa end of September. Okay. So, mayon kay mathag, no, nga napalayag naton sa atong mga listeners kag mga viewers diri sa Iloilo Newsline kag sa mga nagatanaw man sa YouTube. Mr. Jonathan Saino, sir, base maidugang ka pa. Amo na, no, ang isa pagka-reminder ko sa mga kabataan bala na nakaparehistro na sa COMELEC during sang SK and barangay election, no? Kag nakabuto sila sang ito nga election sa barangay, no need na sila nga magkadto sa kanila nga magparehistro. No, kay automatic nga ina nga ang ila pangalan ma-info na sa regular voters nga listahan, no? Kay isa ka bagay dapat nakaibalo sini nga hindi na kinahanglan nga magparehistro kay nato aawat sin tempo. Magutok na lang. Kabinta panahon subong sa pandemya. Kag gina-encourage kita nga hindi na lang magduwa sa atong puloy-an kung hindi importante. Kag muna, no, hindi sila maluya. Kag basta siguraduhon lang nila na nakaparehistro kang nakabuto sila, hindi na sila kinahanglan nga magparehistro. Okay. Mr. Jonathan Saino, sir, madamo nga salamat sa tiniyon ginhatag ni mo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Mayong gabi man may bigyan. Thank you so much. Nabatian si Mr. Jonathan Saino with regards sini sa voter registration. So, subong sirado, MECQ, until August 31, sirado sila sa gyapon. Why sang tanan nga issuances to? Hasta to makuha ka sa nga imong voters registration nga nagapamatuod, butante ka dire, sirado. Ting syudad nyo, gapangayo pa to nga dapat may COMELEC ka registration to, te din sila makuha. Gali kay sirado, hindi maka-issue tong COMELEC, delayed po nila sweldo sa mga ginhire nyo. Balaan nyo na gid nga muna, pro. Ginapangitaan nyo gid sa pamagi nga madelay ang sweldo. Okay? More power Iloilo, bringing more
to life. CL Diaz, poultry supply nga namtang sa barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sa sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mga post-istoryahon. Si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz, poultry supply. Minutos na nakaligad sa alas 9. Matamyo. Check naton ang COVID update sa Western Visayas, Philippines, kaaga worldwide. Ay baloon ta kung pilakbilog na direng na-infect sa Western Visayas. Kaya ang kabilugan, makon mo pag-spike 14,000. Iloilo Newsline COVID Update. Here the COVID updates. For Western Visayas, source is www.ro6.doh.gov.ph. Total active cases 10,492. New confirmed cases 602. New cases by province, Aklan. For local cases, Aklan 86, Antique 69, Capiz 53, Guimaras 27, Iloilo 231, Negros Occidental 48, Bacolod City 12, Iloilo City 70. For LSI in Iloilo 5, ROF in Iloilo City 1. New recoveries 356, new death 26. Total recoveries 80,510. Total death 2,157. Total cases 93,182. For worldwide, source is www.worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases 207,130,074. Death 4,361,754. Recovered 185,730,493. For active cases in mild condition, 16,934,266. In serious or critical, 103,561. Total currently infected patients, 17,037,827. For closed cases, total cases which had an outcome, 190,092,247. For Philippines, source is www.doh.gov.ph. New cases, 14,249. Total recoveries, 11,714. New death, 233. Total active cases, 98,847. Total recovered, 1,598,314. Total death, 30,070. Total cases, 1,727,231. Iloilo Newsline COVID Update. Sa mga listeners sa Iloilo Newsline, nga nagatanaw, nagamonitor
Thank you so much sa inyo nga pag-monitor diri sa Newsline. Sir Vernon Cabalfin, kay Engineer Kinoy Aligain, kagay Ma'am Gladys Aligain, mayong gabi. No, kay Orly Cabalfin, sa taga-Isatyo nga mga manunodlo, thank you so much dira man. Kay Ma'am Tarusa, no, Arlene Tarusa, sa nga City High, sa mga kopdanan niya, mayong gabi. Draman kay Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, kay Secretary Eva Galiofin, Barangay Treasurer Amelia Bautista, kay Kagawad Batimalion Talavera, Kagawad Rita Hurtado Lonasco, kay Manuelita Sibonga, kay Mary Grace Bautista, Henry Vargas, Bebs Villanueva, Norma Briza, kag sa iban nga kagawad kag tanod sang Barangay South San Jose. Mayong gabi. Sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga kilala ni Jima Tupas, sa kay nanay sa Carmelo, Abanati, mayong gabi. Sa pamilya Tupas, kay Major Pabalan, mayong gabi. Draman kay Erwin Alison Magarzo, Maymay Rapita, Hernani de la Cruz Galvez, kag Karam Estember. Sa mga pulis naton sa La Paz Police Station, kay Major Osivala Ladublan, kay siya Staff Sergeant Santañez, Antonio Santañez, investigator. Kag sa mga kopdanan nila dira sa ICPO, mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Sir Aldarico Garbanzos da, kay Lieutenant Colonel Reuben Siason, sa iban pa nga mga opisyal, mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa aton man nga listeners sa Gimeras Newsline, kay Lenny Efondo, Agripina Elizan, Peliada Salcedo Tamagos, and GP Palencia. Sa sitio Katikati, nga nagatanaw, kay Soon Josephine Tahan. Kagdraman kay Charitan. Sa mga kadugo da, mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa pamilya Ipitito, mayong gabi man. Salamat sa inyo pagtanaw ha. Pag upod sa amon nga pagpangalagan. Sa dekada 90. Daraman kay Jomel Siwagan, kay Tacheril, Tototong, kay Bibi, kay Toto Chat, kag sa Lucendo family. Sa dekada 90 sang St. Joseph School, Ihas Disos. Mayong gabi. Sa Bat City 4 sa Manapla Elementary School. Thank you so much man. Sa kay Father Tobiera, sang Vito Sagay. Kay Ship Captain Roel Malones. Kay Chirel Silauso Malones, kag sila mga kabataan da. Mayong gabi. Ay, matamiya to bata ni Tita mo Chirel to. Sa Sagay to. Kay Irene. Irene Isabel. Hello, mayong gabi. Salamat ha. Daman kay Tokone, kay Antenine, kay Mama, kay Maya, and Andre, kag kay Mama Bining. Kay Manong Nonoy Mark, and ng Roxanne, kay Yana, and Inohan, Diraman, kay ng RK, kag kay Nong Mark Kalamba. Sa tanan-tanan nga mga listeners, thank you so much. Buwas, standby ka mo alas 9 nga misa. Mabatian ninyo dahil sa Iloilo Newsline kag sa YouTube. Mahukap kita sa Aro Metropolitan Cathedral. Alas 9. So, bantayan nyo na. Ay parang kung hindi ka mo makasimba, kahit 10% lang. Dito, makasulod sa simbahan, mati na lang ka mo. Liyog lang. Dire nang kita mati para safe kita.
So salamat sa inyo nga pagupod kag sa aton nga technical partner sa kay Nonoy MJ, kay Toto Jeep na. Thank you so much sa tanan-tanan nga mga manunodlo sa Department of Education, Region 6. Thank you so much. Dili lang kita kutob. God bless us. Magapabilin sang note nga bida, bawal walang mas, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro at alamin ang totoong impormasyon. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman, Johnny Yanson Diaz. Salamat sa inyo nga pagpamati. Madamo man nga salamat sa aton nga mga listeners sa Sagwa, sa abroad, sa mga Pinoy, sa mga Ilonggo. Kaga mayong gabi, Pilipinas!